Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Mayong hapon naman sa aton mga palanggang mga tagpalamating aton may pagpangamusta sa inyo. Yes, Lunes nga adlaw. Kamusta na? Sa unang adlaw na naman sang pagpangabulay sa bilog nga simana. Sa aton dira mga senior citizen, amo gina yung una ginito nito yung ginatamyaw kay hapon na. Ang aton mga senior citizen, well done na. Paano na? Paamo kay na? Okay lang bala ka mo dira, nakapaniyaga na. Ano ang inyo sudan sa pagpaniyaga? Magumgum kalangitan ta, medyo nagayambi kang aton sining kalibutan, gani relax lang ka mo dira. Inyo kabus nga lagad si Tita Wilma upod ninyo sa siniya nga hapon tugtugtak na stress. Diri sa Lunes nga edisyon sang This Is My Life sa inyo mga palamatinan, sa inyo mga radyo, 684 kHz. Kita nga mag-aupdanay. Nga nag-aupdanay. Magluwas sina sa mga nag-aupod man sa aton sa Facebook Live. Pagi sa Facebook page sa Action Radio Bacolod, ara sa Action Radio Bacolod 684. Updanay man kita, ara pagidira makitaan ninyo ang mga updated man nga mga balita nga natipon sa aton sa ni news center, sa aton sa ni mga reporters. Yes, kag magluwas pag sina Tita Wilma diin pagyan. Pwede gihapon kita magka-updanay sa YouTube. Sa YouTube naman, hapos lang gid yatawe. Paamo ka na. Sa YouTube, hapos lang gid yatawe. Search nyo lang basta nami dirang inyong ang inyo sinibalang internet access, di ba tawe? Yes. Basta hapos ang inyong internet access, pwede gid kita magka-updanay. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Yeah. Pwede kita da yakop danay kag pagkatapos magluwas pag sina Tita Wilma sa amon sini mga matipon nga mga balita ta 24 oras mga dalago nga mga balita ara lang makitaan man sa amon sini website na pwede ka mo dira maka-search sa login Tita Wilma. Login ka mo sa amon sini website ara www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede gid ka mo na pwede another way. Yes, pwede gid na maka-login tapos may radio da. May ara dira radio, pwede ninyo ina siya mag-click. Batian nyo man gyapon si Tita Wilma, updanay gihapon kita. Dira lang kita iya maga-updanay sa aton sini mga palamatinan magluwas sa live. Gani, relax. Paamo ka na bala Tita Wilma, na? Relax lang ka mo dira. Kag siyempre man, sa ato naman mga updates sa sini nga hapon, bantayan, aton dalagan sa panahon, kay tungod nga at ang laanin yung inyo dira kalangitan, kaabi ko kagina mabundak na gito kay kadulum-dulum gid. Pero gali sa totoo lang, sa pila ka mga lugar nagbundak gin man ang nagbubo gin man ang mabaskog iya nga ulan. Tiho kay nga northeast monsoon man nagyapon tawe ang naga-apekto didto ya galing sa bahin sang extreme northern Luzon. Samtang easterlies naman padayon nga naga-apekto sa bugos iya nga Pilipinas. Kag salamat kid na
diri sa amon sa Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag syudad man sang Bacolod, nag-experience siya, of course, as mentioned, magalumon ang kalangitan, may ara man mga lapte-lapte nga mga pag-ulan, ina tungod naman sa localized thunderstorms. Ang aton sinitaob, siningation nagapataob gid iya na alauna 7 nag-umpisa nga magtaob kay ang hunas kay na malapad sa mga ara sa higad sang baybayon sang isla sang Negros, lapad daw ang hunas. Umpisa halin kay na alas 5 or alas 6:56 sang aga. Pero si Hiring adlaw naman siya nagbutlak alas 5:42, pero karon temprano pa siya matunod ay bantayin ninyo ina, no? Temprano pa siya matunod alas 5. Alas 5:18 pa lang karon, madulom na iya ang aton sinipalibot. Gani temprano pahulag na para sa aton karon nga palanya punon. Siling mailas tawi kay gahambal temprano palapan niya puno ti panglaghapon pa na naman parehas ta of the night sa pagpangaghapsi nga na kay gamay man nga updates gagmay man lang ang akon sini mga updates nga ipanghatag sa inyo sa sini nga hapon kay ti aton bala tiyempo. Hindi speaking of booster shots. Ginhatag ko to sa inyo no last weekend. Sang weekend lang gyud. Nga update na planon pa kung saan ihatag ang booster shots para sa mga seniors. Sa mga seniors kaya nga persons with comorbidities, di ba la? Tiara, ya kay ginumpisahan niya sa gilayon. Subong man nga adlaw. Ina para sa mga senior citizen. Ang hambal gani isang vaccine sar nga si Carlito Galvez Jr. Sila niya amo ning ginahulat sa aton mga senior citizens nga makaangkon na sang dugang nga dose kag proteksyon sa ilalawas. Di sa mga nagapati, gidiya, yes, of course, tuod nang ginhambal ni vaccine sar Carlito Galvez Jr. Pero sa mga nahadlok pa bala, gugkong nagkamo. May ara ganin. Si Tita Wei, nagbabago na, of course, amo na si Lingko gani nga, ano pa ang ginahulat ni Neo? Tapos nako, gani sige na, hindi na kamo magpaganot pa. Kay na makahatagin proteksyon sa atong lawas. Kay ang aton pungsod bay nagakaigo iya nga doses sa mga pilaman, no? Damo man nga mga brands ng COVID-19 vaccine. Kay ti amo na gani nga patigayon sa gilayon ang mga booster shots kay damo, no? Damo gidya. Nga pwede gid. Ang masubo-subo lang gid. Abi ninyo kung ano. Ang masubo-subo lang gid. Tita Wilma. Amo ang balita nga ang presyo sang liquefied petroleum gas ano naman na hindi tawe sa mga ano na sa LPG, yes, so liquefied petroleum gas ang isa ka tangke magasaka naman mo. For the 6th straight month, ang presyo sa LPG magasaka iya na sininga bulan 3 pesos kag 10 centimos kada kilo. Nabot silingon sa standard nga 11 kilogram or kilo cylinder isa ka tangke is 11 kilogram mo, di ba? 34, iya mo, 34 pesos kag 10 centimos. Mahuga. Dumatsyag mo, ako makariakay ko kay tinanay ko mo, di ba? Diyos ko, ano naman na, mayo lang kung ikaw, kamo sa inyo balay, mga 2-3 lang kamo, kay makonsume ninyong isa ka tangke, isa ka bulan kag tunga. Pero kung mga maglima, mag-anom kamo, oh my gosh, amo na siya, nan. At amo na sa ang hambal sang iloy nga nakasil niya, akon be 5,000 a month, makuha kong sweldo bilang yaya. Diyos ko, bayran ko pa sa balayran sa kuryente, paano na lang? Ang bana ko, pinsaron, tuod kinman, presyo pa siyang pagkaon. Ang maayad-ayad lang gid Tita Wilma. Maayad-ayad pa na iya. Pero budlay gihapon para sa bayan sa atong mga motorista. Makaamo ka ginabala. Maamo ka ginman na. Pero, makahatag man gamay nga yuhom lang gid sa aton mga drivers. Ang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Buwas, may ara
pagnubo. May rollback na buwas Nobyembre 23. Amo nang ginpabalo naman sa aton sang mga kompanya sang langis. Ang presyo sang gasolina no maganubo 85, wow. 85 kada litro sang gasolina. Ang presyo sang diesel, yes pagid. Kalitan, kalitan ninyo. 1.20 piso kag 20 sentimos ang iganubo sa presyo sang diesel buwas. Ang kerosene 1.30 kag ang Caltex naman mag-implementar sang ila naman na pag-adjust sang presyo sang ilang mga produkto karon iya sa kaagawon alas 12:01. Wa mo kasi paamo ka na bla masiling inoy ang iloy dira ang may salakyan ka may ang inubo to di dugang tam naman sa LPG kay ni LPG nagsaka di bala bao. Pero ang Philippine Shell, ang Total Philippines, PTT Philippines, ang Petrogas kag Sea Oil, ang implementasyon nila sa pagpanubo sang presyo sang ilang mga produkto na gasolina, diesel kag kerosene buwas sa aga alas 6 pa. Na mula na gamay lang nga mga pulo pasiplat naton gamay lang gina nga aton man hatag sa inyo na update. I don't know kung ano mga reaction ninyo dira na sa mga kauturin na itong dira. Pwede gid ka mo dira maka-react sa itong chat room no sa Action Radio Bacolod Live. This is my life. Yes, pwede ka mo dira makapadala sang inyo man mga mensahe kag magluwas sina pwede man ninyo ma-text sa itong ni text hotline. Inyo greetings, inyo mga reactions, mga maayo lang da. Hindi lang ta mga away na. Budlay may kaaway. Pwede ninyo mag-text sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Na? Sa ito naman Facebook Live dira, inyo lang pag-like. Heart like, happy na si Tita We. Heart like, cheers. Aba may ara na ta-send. Pwede na ka-send stars sa Action Radio. Yes. Ba more happy pag ang tanan. Okay. Kag alauna 56 na Action Radio Philippine Standard Time. Aton anay dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak sa gihapon. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world.
Hashtag account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ni hashtag Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Okay, ha, sa mga naka-online din na ito nga mga palangga ka mga tagpalamati, o pwede na ka mo makaano gali maka-send stars. Pero mapinang inyo sa mga comments sa itong chat room, no? Sir Alex Fuentes, good afternoon. Salamat gid, na. Ara, siya kuno nagaupod sa itong karon iyang hapon. Wow, Ana Sinoro, salamat gid sa pag-send mo sang stars that this is my life. Keep safe always, Tito We. God bless you and your family. Thanks for the stars, ha, Ma'am Ana. Mary June, okay, karon, na. Mary June Sugpon, okay. Good PM, Wilma. Action Wilma, bodo, tubo-tubo, taguro ay, or magulang yung Tito We. Okay. Kag hello, my Tito We. Good PM. Ay, di naman imo maukod nga tagpalamati. Sa may Celine Holmes, Telma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer Cag, ang hindi gin magpaulihi mga apo ko diri. Hulat sang horoscope nila. Salamat and stay healthy always, Tito We. God bless you and your family. Likewise, Ma'am, ara man nagaupod sa iton online, Miss Margie Haniva. Salamat gid kag mayong hapon kag sa bugos man nga pamilya. Halong man kamo dira. Paamo lang na kita iyatawe. Ano? Always lang tayo nagawi mind sang aton sa ni safety. Ka-importante ginayan. Di ba lang, Martin Aliling? Yes. Mary Vic Villarante, good afternoon. Tita Nini Campaniel, good afternoon, Tawe. Kamusta lang tanet? Si mga upon mo da mayong hapon. Sino gani? Mikmik. Yes, Mikmik. Kamusta mayong hapon? Mayong hapon lang da.
Wow, thank you man sa star nga ginsen ni Tanine. Thank you, Ged. Marivic Villamonte, Villarante, salamat man. Rufino Era, Gabino, dira sa Handumanan, Sir Rufino, mayong hapon. Sir Gab, paamo ka na. Kay Ma'am Ana Sinoro man, Ma'am, salamat gid sa mga stars mo ha. Paamo ka na. Kag sa big heart nga ginsend mo kay Tita Wilma. Keep safe always kuno and God bless you and your family. Likewise, Ma'am, na Mary June gali Di Mayo kay utod to sa piyak sa cellphone ko. Di Mayo, thank you gid. And Ma'am Virgil Pinda, yes, salamat. I love you, gid ko no. Love, gid ko na hambali, Ma'am Ana. Thank you, gid, Ma'am. Na thank you, gid. Melda Garcia Fuentes, mayong hapon sa imo, Inday Melda. Salamat man. And Miss Ems Aboso, thanks for the heart. Salamat, gid, sa inyo. Ada man si Ma'am Carmencita Forres, good afternoon. Salamat. Kay Aimee Divina Gracia, kay Ruel Claro, good afternoon. Kag kay Elsa Shoko, Fernie Spanyola, wow, boards, asa, ada man nagaupod karon nga hapon, mayong hapon lang da, ha? Stay safe man. Rayan Palma, kag Mary June, yes, nanay na. Jan Vicente, salamat man. Larry's Elram, Siyer Suled, Ergela, ini mga ginapang Rumble, nila bilang ila sini account name. Marivic Villarante, kag yes, Eric Lestino, salamat kag kay Gino Kilo, salamat kid. Okay, enough for now. Nabalikan lang na karon ni Tawil Maneton nga mga greetings, aha. Okay. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy. So stress na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tito Wilma.
Mayong hapon lang da ba si Inday Ron, Hider Trava. Mayong hapon lang da Inday Rons. Kag dira man sa may East Homes 4. Sa East Homes 4, mayong hapon da kay Nanay Nena Guardamo. Mayong hapon, Nanay Nena Guardamo, kag ka Inday May. Thank you, gid sa bugos nga pamilya mayong hapon, no? Dira sa may Mansilingan. Dira man sa may Bangga Sires, no? Sa pamilya Gonzales, kay Kalay, kag kay Arnold, mayong hapon. Virginia Manihable. Good afternoon, Virginia Manihable, dira sa Camp Amber, sa Don Salvador Benedicto. Bao may damo, gid nga salamat sa inyo dira. Bao, kag ara man dira ba. Si Cecil ginasulat ko na kay nga ang kisag kalipat. Cecil Katapya nga umaga ni Chay Carlinga, asawa ni Bobby. Sa imo salamat sa inyo dira. Bilogid ka mo dira. Mayong hapon kay sa pamilya Salgo. Salamat gid sa inyo pagpamati kag pag-upod sa Action Radio adlaw. Kag diliman sa This Is My Life kay Tita Wilma. Kay Girom kay Girom, kay Roming Dinoy, dira sa Bangga Christian, mayong hapon man. Kag dira sa mga taga-Purok Habhab, mayong hapon man. Pamilya dira Abiner, mayong hapon. Dira sa shop, kag syempre man, Lina Binat and family, Hilborion family, dira kay Chay Pingot, kag kay Chay Ronia. Salamat kid kay Nanay Nelly Malate, kay nang Heidi Andrin, salamat. Kasi nito, wait, ang yawa mo. Yes, ara, gid ba paamo ka na bala, na? Okay na, ang iban karon tagaan ta na ligwa, especially yung ari sa aton nga, sa aton sa nga text hotline, kung may mga, ang aton basahon gali tawe, subong iya nga hapon, ginpadala ina sa aton man personal, na? Padalaya sa aton account number, masiling ka mo nga simple, lang na siya nga problema. Amo sa aton, bala makasiling ta simple nga problema, pero sa natungdan, mabugat na. Especially kung when it comes to love, na? Taga-ibi, magaluna ang aton, send letter sender karon nga hapon, dali gid lang, mabasa si Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong basahon nga sulat sa sining hapon, as mention ni Tita We, naghalin sa Ibi Magalona. Ang aton sender si Tuto Carl. Kag ang sulat ni Carl nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo, tita, kag ilabinagid sa staff sang Action Radio Bacolod. Ako gali si Carl, 25 anyos ang edad, taga Ibi, Magalona. Kag nagapati sa sayings, friends goes to love. Kag ang istorya ko, suguran ko sa itong third year high school pa kami. Year 2012 to. Nagkilalahay kami tungod na sang friend ko nga si Janine. Pagkaulihi, ginasakopya ko, permi, kung mag-recess na. Sa dalayo namon nga pag-abyanay, lain na ang nabatsyagan ko sa iya. Tapos ang examination day, dumduman ko to. Didto ko ginpabutsyag. Ang nabatsyagan ko sa iya. Doabot ba? Una, duwa-duwa. Una, duwa-duwa pa ko na.
pagkaulihi nga ginhambal ko na sa iya nga naluyag ko sa iya, hindi pa siya magpati. Ginbato niya ang akon pagpangaluyag sa iya, tita. Sa laktod nga hambal, kami na nga duha, kag kada Valentine's Day, daw kami da ang sikat sa school. Hindi man sa pagpabugal ha, pero amuin na ang matuod. Pagka 4th year namon, kami man Japon nga duha, hasta pag-graduate na namon sa high school. Kag pag-obra ko sa Santa Clara bilang car wash boy, kag nakaobra ko sa Santa Clara bilang car wash boy. Sang ulihi sina tita 2015 nag-break kami. Bisan gani prangka wala gid siya nagprangka sa akon nga may igban na gali siya. Amo na akon problema, tita, kay amugin na ang gusto ko pangayuan sang laygay sa inyo. Palihog buligi ko kung ano himuon ko. Kay daw indi gid madula sa pensar ko kag sa dughan ko. Ining ginabatsyag ko. Ini ang akon problema. Carl. Carl for sure. Ada ikaw, nagapamati kag nagaupod kay Tita Wilma sa sininga hapon. Nagpromise ko nga ini nga adlaw basahon ni Tita Wilma ang imo sininga sulat sa aton personal account. Pero kung pinsaron tabala masiling na ang reactions ng ibang dirat tawi kasimple sina nga kasimple sina nga sitwasyon about love. Yes, para sa aton simple, pero sa tao nga natungdan mabugat na ina. Ilabi na nga kung lang tao naton wala pa siya naka-move on until now. Pinsaron mo 2015 siya gin-break sang girl hasta subong ginabatsyag pa. To hindi na tama na. Mayo na gani kay bisan paano nakilala mo siya temprano pa. Mga ano lang to, mga high school days. So, mga high school days na. Masiling ka lang mga papilaw, mamunay bala, di bala, mga binata-bata nga gugma, mga amo na siya. At least bala, naka-experience siya ka nga naka-girlfriend ka. Kung ano mabatsyagan mo nga kalipay, kung makanobya ka, di ba? Kung ano mabatsyagan mo nga nakanobya ka o nakanobyo ka, pagkatapos, kung ano man nga kasubo ang batsyagon mo, kasubo or kasakit nga nakanobya or nakanobyo ka, at least sa sina nga sitwasyon, mga kabataan, pamati, maka-learn ka mo, makakuha ka mo leksyon, nga sa dason, hindi gid magpadaso-daso, hinay-hinay, kag kinahanglan kung ano ang makuha ninyo, kag kung ano ang ma-experiensyahan ninyo sa sina nga level sang inyo love life, kinanglan makatuon, may matun-an gid kamo. Nga kung masakit man, hindi na masulit liwat, di ba? O mga nanay na iya subo nga nagaupod kag mga young at hearts makahambal gina insakto na tito. Hindi bala? Yes, kaya nga amo lang ni mahambal ko sa imo ya tuto Carlo. Nakaligad nito, pila na katuig. Bangon ka sa sinaang sitwasyon, padayon. No? Move on ka. Amo lang gidna. Iuyang mga oras sa pagpamansar sa iya. Oras, balatyagon, nga nagapakasakit ka. Umugin na, yung chindihan na ito, ilabi na nga, kung siyang dream girl mo, gusto mo nga mga lifetime partner mo, tapos ang ending galing, masakitan ka. Pero to, wala ka sa mahimo. Amulay na butang sa pinser mo, hindi siya para sa imo. Kay kung para siya sa imo gid siya, kag maangkon gid siya sa uli. Pero, sa siningation, dugangi ang imo ya paghimakas para sa kaugalingon mo. Pangabudlay ka, bangon ka, tindog ka,
Kag pagkatapos padayuna ang imo pagpanglakaton, dugangi ang imo paghimakas. Kung may kahigayunan, why mo din na-mention mo after graduation, kung bala nagka-college ka, to, bisan mag-car wash boy ka, magsiling ka nga, gatrabaho ka, bilang car wash boy, dungganon ina nga klase sang trabaho, mas nga ipabugal mo pa ina. Sa iban nga kabataan dira, kadalag ko sa mga lawas, di ba? Makasarang mangita kwarta, pero nagapasagod sa ginikanan. Sorry kung may ma-hurt si Tita Wilma. Pero amo inang realidad sang aton kabuhi subong sa kalibutan. Makasarang man lang gani mangita kwarta may abilidad pinamuyungko ko na nga ito pa mga young ones pamuyungko sa puno sang kahoy kag magbantay sang nagaalalagi kag kung sakay sino sila makadiskarte nga may mga abilidad kung paano makakita sang kwarta. Iban nga bisan ginabudlayan nga maghulag, bisan nga may ginaantos sa ila sinilawas, nagatinguha nga makabangon, magkatrabaho, para nga may itustos sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon sang ila pamilya. Na? Amo na bila pang lantawaya to, dira ka kuha inspirasyon, dira ka hugot nga maka-inspire sa imo, kay huben ka pa ya. Huben ka pa. Pwede ikaw maka-eskwela. To, wala ba labay? May bay? Wala ba? Hindi na ko kabalo magambal kay realidad na yan tutod sa kabuhi mo, Carl mo. Pwede kaya car wash boy ka mo ni nga online kung nami man lang ang treatment, kung naming relasyon mo sa imo dara boss sa car wash nga ina, sa pagtrabaho mo sa car wash nga ina, anong terms na nga no? Kung may balatsagon siya, kung nara man siya nagapamati, tagai siya sir, break or ma'am na nga maka-eskwela bisan paano. Kaya nga ang college siya karon may ara libre. Gani hindi pagdinguti ang kaugalingon mo nga maangkon ang mataas nga edukasyon. Amo nang hambal ko sa mga kabataan subong ay kalitin ninyo samtang libre ang kolehiyo subong. Kay nga ina ginhatag sang gobyerno. Once magbago naman gani karon kag ati amo naman no? Kalitan samtang may oportunidad. Buligin ninyong inyong kaugalingon. Kamo dira nga mga anak nga nagapamati, palamati na. Kag may ara oportunidad nga masudlan ninyo nga trabaho, go! Ipagbugal ninyo basta ginapatuluan sang inyo balhas. Hindi nyo pag ipabugal nga nagahulat lang kamo sang batunon nyo. Kay kung wala na gani ang nagahatag sa inyo nga ina, maano kamo? Bahangla sa langit kag magduko sa duta. Pagtangla nyo duot sa langit, humlad yung inyo palad, magduko nyo sa duta, may unod palad nyo. Wala kay wala nang nagahatag sa inyo. Amugin ang panumdumon nyo. Gani, samtang may ara, pasubong pa lang, inang mga mabato ninyo, gamitan ninyo, nga mangin instrumento, nga in case, kung ano gidman, makasarang na kamo, amat-amat, tindog sa kaugalingon. Magpangamuyo, giyahan, ngayo guidance kung ano makapaayo para sa inyo. Gamay nga klase sang trabaho, gamay nga income nga inyo makuha, pero mapabugal. Dungganon. Importante na tuto, Carl, para sa imo. Na, damo pa na makita mo yung nga girl, pati ka na. Damo pa na yung nga girl, makita mo, kag deserving sang imo time, kag deserving sang imo love. O silingon, hindi siya deserving sa love mo. Kag hindi siya dapat kag nagkakabagay sa imo. Kay basi lain iyang ginapangita niya nga klase sang lalaki, or basi wala takabalo, hindi man amo inang rason, basi may mga rason pa siya para man sa iya pala abuton, no? Di ba la? Basi gusto niya mag-focus man sa iya pagtuon, gusto man niya nga mangin maayo siya sa pila ka adlaw, kay ti ang love, kung true love, muna sila nila love can wait. Basi pa lang mga amo sina. Hindi mo man siya paghusgahan kung wala formal ang inyo sini break up na doon.
Apay ilang da. Kay kung paragin man kamo sa isa kag isa, bisan ano pa nang aliko-liko sang banas nga ginausoy ninyo nga separado sa isa, matabo ginaya sa ulihi. Basi wala kita kabalo kung ano mga plano niya. Gani samtang wala ka makahibalo, bakas ka di sa piyak at pagtabo sang banas niyo sa ulihi. Makita mo ang sabat dera. Tato Carl, ina lang magpangamuyo kagid always. Ara lang siya naghulat sa imo. Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Kamu man dira mga palangga nito nga mga tagpalamati. Kung may mga istorya man kamo sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan, nakahatag man sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man, mga eksperyensya, problema, luyag ninyo pangayuan personal nga opinion kag advice ni Tita Wilma sa kutuman sa aton masarangan. Pwede ninyo ina ma-share kag mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse Wilrose Building, Burgos Lukson Streets, Bacolod City. Pwede man, ninyo mapadala sa aton Facebook page, pangitaan nyo lang Action Wilma Sugaton. Action Wilma Sugaton. Kaya This Is My Life page na siya. If not naman, pwede man sa akong personal pangitaan nyo lang. Wilma ang tupi na sugaton, pwede kayo kalabanin do dira mo. Tugin launch na ng aton sa ning Facebook page, Action Wilma Sugaton. Yes, pwede ka mo dira makashare man. Pwede man ka mo dira makapadala sang inyo sinisulat. I-private message nyo lang. Rada magsiling send message dira ka mo type kay ako lang na iya makabanton. Okay? Yes. Salamat. Kaya alas 12:30 Action Radio Philippine Standard Time. Dahil kapasiplatan ko dumiyara. Positive always. Ara, Celine Lester, Ray Benitez. So, pray and work hard. Think positive always. Batian mo na to. Amo nang imo-himuon. Amo ginaiyang imo-himuon hambal ni Tuto Lester. Kay siya nagabaka-baka man dito sa Auckland. Gabaka-baka man siya dito sa Auckland para man sa iya future. I don't know kung may family ni siya. Dira sa New Zealand. Good afternoon lang dara sa imo. Kag madamo nga salamat. Okay, alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time ay tawi ang aton galianay Life C, ang pinakabagong nga vitamin C the acidic and doctors recommended nga klase iya sang vitamin C. Ang Life C himo ini gamit ang vegetable capsule. Amo na siya nga dasing na siya matunaw kag kun magsulod na sa aton tiyan hindi siya mahapdi. Mabatyagan aton sa gilayon ang iya sini epekto para nga malikawan naton ang nanari-sari nga infeksyon. Nagkalain-lain nga mga infections kag madamo pa nga mga balatian nga posible madala sa aton sang mahuyang nga immune system. Kinahanglan magbasko gid ang aton immune system, no? Ang Life C ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Dino may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang yamiyaw naman ta. Naglag-ok lang ko to. Okay, sa mga naka-online na doon, dara ako send Tito stars. Kay may happy, gid ko na basta magpadala ka mo da stars. Kay Tito Wilma Abi. Yes, Ma'am Carmen Cita Porras, good job, Action Radio from San Enrique, Iloilo. May San Enrique sa Iloilo. Wala mo daw nadumduman kung may nakahambala mo na. Dira sa San Enrique, Iloilo. Hi and hello. Kamusta lang dira sa inyo? Siling ni Ma'am Carmen Cita Porras. Ma'am, pwede mangkot kung pwede katabok pa kadto sa Dumaguete. Din halin. Halin diri sa aton sa Negros Occidental, going to Negros Oriental. Yes, pwede ka mo magkasakay kiti ara na balay. Di ba na ara na ang mga busliner, especially ang Vallecar Transit. Pero may ara lang mga pagsulundan kita nga himuon. Kinanglan vaccinated ikaw, kinanglan
may espas, da mga something nga muna, isundon ta lang ang protocol kay pwede gid kita mo na nga why gid untat ang pag-convince ni Tita We sa mga wala makapabakuna nga kinahanglan magpabakuna ka mo para hindi ka mo mabudlayan magbiyahe. At Tia Kim Eriman, good afternoon Tita Wilma, salamat gid. Yes, love you too. Na Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon Ma'am Wilma, stay safe always. God bless you and keep you. More power to ARB at 52. Thank you good ma'am. Antonio Beronio, mayong hapon, Tito We. Watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Kag mayong hapon man sa Beronio family. Sa tanan nga batch 78 sa Bati National High School. Salamat kay Tito We. Yes, salamat man sa imuton. Extra careful man kamo dira. Okay na daguro sa inyo sa Pampanga, ay no? Ang COVID, yes. Okay, para makapauli man kamo diri sa Negros. Paamo kay na bala. Good afternoon, Tito We. Stay safe from Sabidonia, kag Mugar family from Limbo, Bago City. Mga taga Purok Limbo, dire sa may Bago City, kamusta ba Sabidonia family? Magsiling Mugar family, hindi tagi kaya ning malipatan. Sinining Mugar, kag bugos nga pamilya mayong hapon. Alinin na kay Marlene Gonzalez, Sabidonia. Okay, salamat gid. Sherilyn Odo Javier. Hi, Tito We. Good PM. God bless the program mo. This is my life. Thanks, Gid. No, thank you so much. No? I-like and share lang. Thank you, Gid. Good afternoon, Tito We. Keep safe to all member of ARB EFC. Thank you, Gid, Tita, and God bless. Lester Ray Benitez, good afternoon, Tito We. Keep safe always and God bless. Watching from Auckland, New Zealand. Sa imo mandera, kag sa mga pareho mo, no? Nga mga Filipino. And thank you, Sir Lester. Thank you for sending stars to This Is My Life. Salamat, gid. Mayong hapon, Tita We, monitor lang kami di. Ma'am Rochelle, Fulgencio Susana, salamat man. Pray and work hard. Amo nang hambal ni Sir Lester Ray. Juvie Monaras, good afternoon, Tito We. Kay John isn't here. Amo nang iya account number. Good afternoon, Tito We. Naga-monitor lang kami. Thank John isn't here. Mary Ann Salvador Tribo, good afternoon, Tito We. Patamyaw lang kami. Gapamati diri sa may Sumag Market. Hi! Sa mga taga Sumag Public Market diri, kamusta? Mayong hapon, halong-halong, kamuda ha? Okay. John Serna, mayong hapon man. Mayong hapon lang kung kag sa tanan man. Ano ni? Kyrix or Kirix. Kyrix Vallehermosa Pangantihon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Pa-shout out Nanay Loretta Espadero kag Inday Ruth Espadero sang Barangay Payao. Wow, salamat dire sa inyo and mayong hapon gid pa mo kay na bala. Be diri pasibatan tadi. Salamat gid. Kay basi bala may ara nga wala si Tita We bala na anuhan kag lipat-lipatan pa hindi sa budlay magpalipat-lipat kang mapabulag-bulag ay di ba? Magpalipat-lipat kang mapabulag-bulag akigan ka gani man mabudlay gid, Tita Wilma. That's why nga nagahambal kita sa imo nga kinahanglanon tapuron mo gid sila. Okay, karon balikan ko na ang aton sining chat room kag aton man mga greetings. Enough lang anay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Siyempre, ang itunitag sa ka-horoscope. Ang pagbasa ni neton sa tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope ay si Daddy Janice. Nagaupod sa itong subong hapon kag si tatay. Tatay ni Inday, Inday Ronery Hidatraba. Tay Teddy mayong hapon. Okay. Hindi may ara, balaga pamangkot kung pwede sila kuno ka tabok to sa, na-mention ko na diba, pwede gid ka mo iya katabok dito sa Negros Oriental. Basta may ara lang kita, nagakaigo nga, mga kinahanglanon, kay may dapat, may protocol mo na, sundon talang ina. Nanay Loretta Espadero sa Barangay Payaw, salamat gid, kag mayong hapon, kag kay Tuto Eddie Laus, yes. Ara sila ni Nanay Isabel, dira sa Victoria's City, happy Monday ko, no? Dira kay Kaloy, kay Romel, kay Sir Ipe, kay Ma'am Jo, good afternoon lang dira sa inyo. Madamo gid nga salamat sa pag-inchende. Okay, horoscope neton subong iyang nga Lunes na Lunes, Nobyembre 22, tuig 2021. Unahon naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, amo ining mga netaw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Abi mo Scorpio or ninyo Scorpio, ang kamaturan amo ang magahilway sa imo or sa inyo. Mangin malipayon ikaw karon nga adlaw o pudman ang imo mga palangga sa kabuhi. Especially it's your big day pero hinay-hinay kag halong-halong. Kag karon man nga adlaw mabanton mong imo ginapaabot.
Pero kung Scorpio, ikaw single, makilala mo na makilala mo na ang makahatag duag sa imo kabuhi, especially sa imo love life. 22, 46, 8, kag 45. Pink is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sa inyo naman, sa imo naman Sagittarius, mabaton mo ang sorpresa. Halin sa best friend mo, may mabaton ka. Yes, kabay pa na. Halin sa imo best friend, basta mga maayo nga balita, igakalipay mo gid. Kag-ara, dako ang tsansa nga magka-out of the country pa ikaw. Sana all. Maswerte mo nga mga numero 45, 26, just sa 7 kag 8. Satin white is your lucky color. Kadtuan ta ang Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, may bago ikaw nga assignment. Ha? May bago ikaw nga assignment. Mangin leader ikaw sa imo grupo. Na ikaw mapilian nga mangin leader sa imo grupo. Ha? So, kinanglan, lead by example. Ikaw gid ang mangin maayong ehemplo para sa imo. Pero hindi ka gid makig-compromise. Among nang humble sa imo horoscope for today. Mas wadi mo nga mga numero 25, 12, 47, kag 36. Mustard yellow is your lucky color. Mga Pisces naman. Ay mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, mag-travel ka, tubtub masarangan sang lawas mo. Basta may kusog ka pa. Kaya nga ina ang posible hindi ko sampot ba? Posible. Amo ina ang posible makapahalipay sa imo. Kada kung pasugtan mo abi mo, but abroad pa mo paamo ka na yablaw. Pisces? Okay. Kag may posibilidad bugos mo pa nga pamilya. May swerte mo or ninyo ang numero Pisces 42, 35, 25 kag 12. Lover red is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes, Aries. Marso 21, tubtub Abril 21. Ang inyo naman mga horoscope karon nga adlaw. Mapagsika mo karon nga adlaw. Damo ang matingala sang inyo kapag tungod sang inyo energy karon nga adlaw. A wonder gid sila na para pagin makahatag pag ginadugang energy sa imo to magabaton ika surprise money so na sa imo horoscope kag padayon na lang ang maayo mo nga kabuhi adlaw-adlaw. Padayon na lang ina kag magpasalamat gid ikaw sa mahal nga Dios. Mga masuwati mo nga mga numero 36, 45, 12, kag 33. Purple red is your purple red. Purple ang titawe. Madugang ka pa sa red. Purple is your lucky color. Unya gabahin sa ngayon man pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Pero relax, balik pa ako pagkatapos sini. This news sponsorship is brought to you by San Miglite. #account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sector na yatag sa iya ka horoscope. Pero antes pa may arit ka tawi pa action mo, di ba? O, gina-pa-action na nanay direct kung sino man ang nakakita sa isa ka rubber nga coin purse, may unod ina nga 2,000 ka pesos na. Coin purse iya unod 2,000 pesos, ang tag-iya ang halin, ang tag-iya sinihalin pa siya sa Murcia na naog siya sa Libertad Public Market, kaina lang gid sang aga, no? Karagay ni sanga, so it's November 22. Nagsakay siya liwat sa series bus pakadto sa La Castellana. Gani kung sinuman ang nakakita, palihog lang contact sa cellphone number 0910-961-1133. Again, 0910-961-1133. Kung sino man makakita ka makabalik, may nagahulat man nga padya, na. So, kabay nga nakakita, bala may balatsyag kun kag konsensya, kag kinahanglan niya man. Ginpadala na sa aton sa ni man nga Facebook account, na, kay Miss Eden. Okay? Tawe, okay. Taurus na kita. Sa mga Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20, Taurus, abin mo ha. May ara dulumdumon sa imo. But sige nun dulumdum, mga nakaligad mo nga manumbalik. Gani ko na naman ina. Kag kung dapat mo hinulsulan, hindi paulihi ang tanan. Hinulsulan mo kung may dapat hinulsulan. Magpangayo ka sang kapatawaran, kag tinguhaan mo nga matadlong ang isa kasala. Wala sang malain sa tao nga makahibalo. Magpangayo sang kapatawaran, kag kabalo mag-ako sang sala. Tugtuod kinaiya, himua, para may kalinungan ikaw. Mas swerte mo nga mga numero 35, 47, 26 kag 10. Tangerine is your lucky color. Okay, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini. May bag-o ka nga assignment, Gemini. Kag ikaw na amo ang magalid sa wealth management sang negosyo. Bodo dako-dako ang responsibilidad ina. Pero hindi na pagatag sa imo, kag hindi mo inamangkon kung hindi mo masarangan. Di ba? Kaya na, Gemini. Maswati mo nga mga numero, Justice is 42, 26, kag 35. Ice blue is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Miss Carmencita. Kaya muna ako nabantayan yung horoscope mo. Okay. Abi mo balak Cancer, inang sound na, inang sound nga mabatian mo nga daw hummingbird na daw iya sang pispis nga tunog, amo ina makahatag sa imo sang energy karon nga adlaw, kag ina makahatag sa imo sang bag-o nga paglaom sa imo balatyagon. Nga is there no somebody in your heart? Budo mo ka na wala pa gidihaw. Na mga singles, ang mga may responsibilidad, relax na lang da. Maswerte mo or ninyo ng mga numero 46, 15, 37, 25. Hot pink is your lucky color. Leo, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ang mga Leo naman, na life mo karon nga adlaw. Yes, mangin fruitful ang imo kabuhi kung ikaw nagapaninguha. Kag
ikaw mapisan. Di ba na? Kung last year, naging mapisan ikaw, kung nagsakripisyo ikaw, nagpangabudlay ikaw, subong mo, maan ko ng bunga sina. Pero kung nagtinamad ka, ano ba tunon mo? Kabalo ka na sina, paamo ka na. 42, 26, 23, 27, mga lucky numbers ninyo. Dollar green is your lucky color. Yes, ang mga Virgo naman, Virgo, Agosto 23, Tubtob, Setyembre 23. Virgo, pamati. Mga Virgo, abi mo karon nga adlaw makilala ikaw, mabinuligon nga tao para sa imo. Ba na mayo man, no? Mabulig, baka bulig sa imo, basi trabaho pa man. Abi mo Virgo, hindi makapabuhin sa pagkatao mo ang pagpanubo sang imo bugal. Na, insakto gina, kay kun bugalon kakag pamamangibabaw ang bugal sa imo, wala ka ginmabtan nga mga, kinanglang kabalo ka mag-handle sa imo. Pride. Virgo, 32, 45, 56, kag 12, mga masuwati mo nga numero. Ice blue is your lucky color. Kag ang katapusan natin nga zodiac sign Libra. Yes, ang mga Libre naman, Setyembre 24, Tubtob, Oktubre 23. Abi mo, ang spirit of life, amo inang imo ma-experiensyahan karon nga adlaw. Kag dira mo maamat-amat mabatyagan. Amat-amat mo nga makita, mapamo ka na bala. Amat-amat mo nga makita kag mabatyagan ang katahom sang kabuhi. Bunga sang imo sini pagpangabudlay kag panimuha. Kung ano man ina kinahanglan i-appreciate mo gid Libra. Mas wati mo nga mga numero 28, 45, 11, kag 52. Ruby red is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon iya nga adlaw. Lunes, Nobyembre 22, 2021. Impuntulis 3, Action Radio Philippine Standard Time. At on 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy.
Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya, sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kagabada mo salamat sa inyo mga palanggan ito ng mga tao palamati sa pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa Orasyo Imperata. Kaya nga itong 3 o'clock prayer, nakakadlaw gid si Tita Wilma. Hindi kinabukaran ko nga itong sining text hotline. Siling ni 2083. Nalaktawan mo tawi ang Aquarius. Abi na-check ko tuod, no? Pero ang mga Aquarius, sigara ko, Enero 20, tugtog Pebrero 18, ay ho, ang hambal sa inyo horoscope po. Kung may mga hinalay ka mo, dabas mabasa ang inyo hinalay, kinanglan maghalong, ilabi na gid, ganagahana, nga magtupa ang ulan. Amo ng inyo horoscope. 25, 12, 36, and 47, masuwatin ninyo ng numero. Mustard yellow is your lucky color. O, tiara na, nalagas ko, don't worry, thank you, Gid, na? Ay, nga mga anak ka mo. Okay, sa ito naman, Christmas countdown. Antes kita magpaalam, pila na lang tawi. We only have 33 days till Christmas Day and 40 days before New Year. Pero antes man kita magpaalam ang itong sining Bible verse of the day. Ang itong Bible verse of the day from John 15, verse 12. My command is this, love each other as I have loved you. Salamat gid mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Si Tito Wilma magapaalam na madamong gin nga salamat sa buwas na naman kita magaupdenay. Imbong Dio Campo Maria Luz Grialdo makunat salamat gid sa inyo. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,